Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon, diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero doon di available lang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Okay lang, pero ti daw kita mismo nakit-anta man ang sitwasyon sa palibot ta nga matulot tawhay kag masulusan na aw man na ang aton sining bilog nga adlaw sining Biyernes mga kaksyon. Sa mga utod na ton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Subong adlaw makaksyon, Biyernes na kita. Yari na kita sa katapusan nga adlaw sang bulan sang Pebrero. Katapusan nga pizza sa bulan sang Enero, rather, amo ng Enero 31, 2020 mga kaksyon. Di kumusta ka mo na? Nakatibawas naman kita sa bulan sang Enero. Apisar nga ti sa sining nga mga tiniyon, padayon kita nga nagapakigbato ang bugos nga kalibutan, sining kululbaan kag inang ginatawag naton ginakahangaw an subong nga INCOV o kon 2019-corona o novel coronavirus. Anyways, mag-aksyon nag-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Bukas na nga aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radyobacolod.com.ph sa web naton. Bisita lang kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account din na makaksyon, i-follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official.
sa mga texters naton for tonight, sa mga viewers naton, ang aton sining opinion mo, i-firing line ta. Ano ba lang pananawan nyo nga nga daw kalaminday gidya sa aton sining gobyerno sa pungsod Pilipinas nga iban ang pila ka mga foreign national, most likely ang mga kultura naton nga gikan didto iya sa pungsod China. Even though nga meron na sang temporaryo nga pagban sa ila, pero do ka kwangit do ka hinay. Ano ba lang pananawan nyo sini nga bala ina may connection sa coronavirus nga issue kag ginabantayan karon sang bugos nga kalibutan. Ang inyong opinion makaksyon, i-type na dira sa aton sa mga viewers. I-type dira sa inyo sa nga paglantaw subong. Sa mga texters sa manato, i-type dira sa inyo sa mga cellphone kag ipadala sa 0938-225-5017. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. On board na, ini sa Aksyon Brian Morden of the Nakita Tubtob las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi. Isa naman ka persona mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod ang nasapwan nga patay apang inisya residente sang barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Kining persona nasapwan kagabi mga alas 10 ang takna sa isa ka lugar dira sa barangay Kabog sa sining syudad sa Bacolod. Ang iya sining nga bangkay nakasapo pang otoridad nga may ara sang placards bla nga ti ginbutangan ini siya nga ti goodbye Shabu kag iban pa nga manakapaskil didto nga ngalan. Miyara to na butang gani ko nga welcome Heaven and Hell mga kaaksyon, HVT ako and ano tong hambalyang sunod ko no taga Sibukaw na naman nga mga kawatan. Grabe no, tiano ayhan sala sining suspect nga ini o kon biktima. Although nga ti una sa ginalantaw karon sang kapulisan nga motibo amo naman ang illegal nga droga. Sa iban nga balita makaksyon sa national kon lokal, magtiyo na aksidente sa banwa sang Manapla, hinablos patay. Samtang nagasakay sa motorsiklo, madasig-dasig ang dalaga nakainom-inom suno sa pulis. Di kaluluoy sa hinablos patay gina. Samtang problema trapiko sa Bacolod, ang traffic subong nga hapon tob-tob sinimat tiniyon bangod sa rerouting iya nga ginpatuban sini nga adlaw nabatsyagan bangod sa pagbukas sang Bacolawjat Festival o kon mga kapiestahan sa mga Chinoy diri saton sa syudad sang Bacolod. May nagpamuyayaw na naman, may ara sang nagsinggitan kag may ara sang nagahambal, puro fiesta, fiesta, fiesta lang kita. Di kay kabalo kitang Bacolod, kung libuton mong bugos nga Pilipinas Action El Rey, ang Bacolod amo ang may pinakadamo fiesta. Tikitikwan kita ya mo inang mahiligon kita ya sang lingaw-lingaw kaangay sini. Okay mana, dali man lang ni, umpisa subong Biyernes, Sabado kag Domingo. Oy, sa mga utod nga may ara sa mga armas lutang, lisensyado man o kon hindi, today nag-umpisa na ang banning o kon ang bantay nyo o kon pagbantay sang kapulisan sa pagpanakop sa may nagadala sang armas lutang sa bugos nga Bacolod. Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon, diri kita no ang Bacolod subong nag-order na sang face mask nga libre ipanagtag sa mga pumuruyo sang syudad. Pila ni kunos 35,000 ini kabilog, ba puwerte no? May man ka nagihom ang gilay ng syudad. Organizer sa Bacolawjat Festival wala nag-imbitar sa pila ka mga guest nila kung bisita nga mga turista gikan sa China. At mayo man at least kwan kita nangin preparado kita kay hindi lahog-lahog ning coronavirus nga ini. Karon na explikaran ta kamo kung ano gid balang coronavirus nga ini, anong iba niya sini nga mga utod nga mga balitian nga naagyan ta na sa una. Samtang sa probinsya naman ang home quarantine sa mga Negrense nga nagalin sa China panugyan ni Governor Lacson. Mga tao nga hindi magpanik dapat o di magpanik buying sang face mask suno iya sa gobernador. Mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line.
Las 6:45 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga detalye sa ng balita lokal karon plastar naton sa aton nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Antes kita magpalawod sina diri kita nay sa mga updates naton iya sa corona virus sa siring nga mga tinion. Based iya sa aton sini na gathering data sa pinaka-latest mga kaksyon, mayara na sang 203 tanan ang nagkalamatay sining coronavirus. Sa sinimatin actually, may bag-o na ni siya nga ngalan, subong ginpangalanan na ni siya nga acute respiratory disease, ining coronavirus, INCOV, o kung anong man tawag naton si basta virus. 213 na ang nagkalamatay, kag 9,700 ang kaso. Nga ining 9,700 nga kaso subong naglikop na ini sa naglikop na ini sa 19 tubtob 20 na tanan ka mga kopungsuran sa bugos nga kalibutan mga kaksyon. Amo na kadasig iya sang dalagan kag pasapasa sining nasambit nga baletian sa diin ang may nagkalamatay nga ti may pinakadamo gid didto mismo sa area sa pungsod sang China. Kainaman makaksyon ang World Health Organization. Nagpalayag na, nagdeklara na sang global emergency bangod siring pagdasig nga pagkapatay or pagkadamo sang nagkalamatay sa siniyang balatian. Nagakwa na, kahangawa ng halos tanan bangod sini makaksyon. Kag diri sa aton iya sa pungsod Pilipinas, may pila na ka mga ginpalayag si Presidente Rodrigo Duterte pagi iya kay Senador Bongo ngati temporaryo iban ang pila ka mga banyaga, no? Ilabi na gid gikan didto iya sa pungsod China nga makasulod diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa nagligad pa ni dapat nga simana, pero subong lang gid, I don't know kung anong ginahulat pa nila. Gusto nila guro nga magtululumba diring mga Pinoy nga amo man ni kadasig to sa China, playo lang nga daw kadugay gid kag ano pang ginahulat. Kay kuno basi bala maglain ang China nga ban naton sila. Kasabot man na sila dong. Nganong kasabot man sila kay naataron sa delikado kay sitwasyon nganong mo hadlok-hadlok man ta. Ano pa gid ang update karon diri sa pungsod Pilipinas? Pila ka mga senador ang nagrekomendar man nga dapat iban na ini. Hindi lang gani kay taga-pungsod China nga mga Chinese nationals, kundi tanan nga mga kapungsuran nga affected sining coronavirus kung pwede pa lang, iban ini sila temporarily sa pagsulod diri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Amo nang halos tuyo sang tanan-tanan subong. Kay kon si Juan de la Cruz may ara lang sang poder Action Henry. Si Action Henry kung may poder lang ni, do gusto yan nga siya madadeklara, dayo mo, prangkang istorya Action Henry, so gusto yan na ideklara nga ibanta ni sila kaling kiti, ultimong sibilyan lang kita. Ang power nga ara gid sini amo si Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Ultimo nga manogbaligya isda, ultimo nga pedicab driver, ultimo nga mamumugon, do mahambal nga kung ako lang may ara sang poder, isinggitan ko na ni, nga hindi tanis sila na ipagpasudlon di mga utod nga mga Chinese national, para lang gid nga hindi ni maglapta diri sa aton kiti. Do confirm na gid man nga didto gid ang origin sining nasambit iya nga coronavirus ngayon. Action Firing Line. Makaronan ko na bala kay patilawon tanis la sang manamit-namit nga mga adlib karon para sa ilan ni kay kun ako lang kay sus do kanami na gid singgitan kun isipon aksyonen do kanami ligid sa tunga dalan kag magwilga bla nga san o pata iya magban sini sila ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. 213 within sa mga pila palang kadlaw ho. Pila palang kadlaw amo na ning nagkalamatay. Tapos kita ito mapabuyan-buyan pa kita. May mga pagtuon pa kita. Automatic pwede tani deklara sa muna kadasig iya nga pagkalamatay sa mga utod at nga mga Chinese national. Anyways, balikan tani karon nakafocus ako sa materiyon sining coronavirus because every day may ara sang update sini kag ang update do ka negative gila para sa tolda do ka pigado kaladlukan gid ang mga panibagong nga balita sining coronavirus. Diri sa pungsod Pilipinas Action An, hindi lang ko sure ha, silang ko be, 56 o 31
ang persons under investigation. Doon hindi mas sure abi. Kay tanaw ko sa isa ka news online, 31. Sa piyak naman niya may 56. I don't know kung sinugid lang husto diri, kung sinugid nagasugid sini. Kabay pa nga hindi lang gid dia mag damo ini, kag halos ini sila tanan-tanan mga kaksyon ang mga banyaga, no? May ara na sang ginahimo karon nga mga quarantine man sa mga lugar nga posible may ara dira makaksyon sa nakasaboy nga mga Chinese national tinalikdan nga mga binulan. Ang mga flights sa Cebu Pacific, flights sa mga eroplano nga direct mga international flights going to China, Hong Kong kag iban pa, mismo na lang ganiyo ang management sa sini nga mga eroplano nga nagabiyahe, nagmato-mato nga ikansila ang pagbiyahe. Siyempre, no, dapat nagidlang kay ti ang ila sini mga tao mismo una amuning malatnan dira sa airport, ang mga stewards nila dira, ang pilot nila dira, kung may ara sila sang pasahero nga apektado kag nagasuffer man sining coronavirus nga ini. So mayuman kay ti namat-amat subong adlaw do kadamo sang updates bala for Philippines mga kaksyon nga mas nakapahagan-hagan diri sa aton. Amo ni mga updates subong kag kumadumduman ninyo kahapon, dumduman nyo kahapon atong gin-confirm sang Department of Health nga si Health Secretary Francisco Duque III, ang isa ka Chinese national babaye, 38 anyos, nga nagabot diri sa aton Enero 21, kung di ka magsala. Ini siya naghapit pa sa Hong Kong. Paglabot niya di sa Pilipinas, nagrikta sa Cebu. Paghalin niya sa Cebu, nagkadto sa Dumaguete area, kag nagbalik sa Metro Manila. January 25, ini siya ang nakabatsyag nga nagaubo ini siya. Kag ubo man lang, wala iya aksyonan sang hilanat. Why ubo lang? Pero pag-check iya sang authority, ginpadala ang iya sini mga blood, ihi, kung ano pada mga kinanglan para sa lab test dito iya sa Melbourne, Australia. Nag-positive for pinakauna nga positive sang ginatawag coronavirus kahapon nga daw gindeklara diri sa pungsod Pilipinas. Ining babae mga kaksyon, gin-trace ning tanan-tanan niya ginkantuan sa Cebu kung diin to siya nga hotel nagtulog, diin to siya anong ginsakyan niya nga eroplano, natultulan na ini. Kag karon, pagpadulong niya sa Dumaguete mismo, tanan nga ginkantuan niya, ginpadulungan man sa mga otoridad, mga kaksyon. Nagkadto siya sa Darwin, may isa ka resort sa Darwin nga nagtinerto siya. So ang mga tao dito sa Darwin makaksyon ining Darwin, halin ka sa may Dumaguete dito ni padulong pagin-pabukid nga porsyon. Layo-layo na ni sa Dumaguete area kay mga 2006 nakakadto ko sining Darwin ini bangod sa tublang pag-uso Action Henry sang baligyaanay ito sang kondom nga boxes dito sa Darwin sa sinang mga resorts da kay damo-damo da turista. Ang kondom ginabitay sa Changi Actionan. Ara pa ko to sa medyo tikal gamaya. Ara pa ko to sa RGMA sa GMA. Gin padala ta to sa reporter's notebook. So dagkadto ta to, pagabot ko todo do mga kululaknit ang kondom do. So ginkadtoan so medyo natultulan tang lugar ano. Anyways, so medyo layo-layo jutay from the proper of Dumaguete Action na Maka-Action Radio Maka-Action So dito siya naglagaw. Ang tanan nga mga tao dito nga nakasalamuha sining 38 years old mga kaksyon nga Chinese national. Ginpaidalom na subong sa 40 dias nga quarantine. Hindi sila pwede klagaw. Kung aras na sila puloy, andira lang sila anay. Gin-check ini sila para sigurado. Ang mga nasugata, yaman nga mga personalidad, sa hotel nga gintulugan niya dira sa Dumaguete City, Makaksyon, ginpaidalo man sa quarantine sa Siniman Tinion. And the siningadlaw nag-issue si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Samo sini nga pagtutok man nila dito
sining coronavirus. Sa diin, isa ang lugar nila nga nakadtuan gid sang nagpositive sining nasambit iya nga balatian. Action firing line. So, subong dito sa Dumaguete, grabe naman to action hands ang panic buying man sang face mask sa sining nga mga tinion. The same as diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kagabi na batian nyo man tong interview naton nga may ara sang mga pangabayang aton sa mga public officials sa mga nagabaligya nga kung pwede lang hindi pag-ibaligyaan sang tagpila ka boxes iya ang mga nagabinakal kay basi himuon malang nila nga negosyo online bala kag ang opportunity bala i-grab para makaganan siya isang dako. Balikan ko na karon kay pating DTID daw nagapahimuyong lang daw ay gasapak nga muna ning sitwasyon subong basi duga baton lan sila chismis lang iyang DTI. Action firing line. Now, subong nga mga panahon makaksyon dito ya sa pungsod China. Lockdown diri, lockdown dito. Kaluluoy gidya. Ang problema pagidto nila karon kundi gin quarantine sila tanan-tanan. Ilabi na gid sa lugar nga dira mismo nag-originate magkaksyon ining coronavirus. Ang iban to action hands nga nagkalamatay, hindi nasa coronavirus action hands, kundi nagkalamatay bangod sa gutom. Kaya pila na kaadlaw, nga wala sila guwa-guwa sa ila sila nga mga puluyan, ang iba nakaubusan na pagkaon action hands. Amo niya grabe ka sitwasyon to subong. Gagululutom ting himuon nila, magwa gid sila ka magngita pagkaon. So kung magwa man sila, kinanglan na putso nilang kaugalingon nila. Nga da hindi nagislab-lama kaginhawa man, di makasulod kay nga man. Kadelikado siring coronavirus ngayon eh. So karon dito, bisan ang mga taga China, ang ila sila nga presidente dito subong, kung palibog lang, grabe nga palibog. Grabe niya nga paghangkat sa ila. Grabe iya nga mga tika nga ginahimo nila subong. Tanaan nga mga medical experts sa subong, grabe ang ginahimo. Pero hindi masagang ang coronavirus, mga kaksyon. Okay, split karanta ka mo, gamay gid lang. Kay kabalo ka, ining coronavirus nga ini, general name ini mo, daw pinaka-umbrella nga pangalan niya ini. Na? Sang nag-umpisa gid ining nga mga balatian, mga kaksyon, para may idea ka mo dira. 2002, no? 2002 magkaksyon, una nga naggagwa ang balatian. Daw recall ang tagamaya, i-recall talang gamay. Una nga nagwa ang balatian, ining ginatawag nila nga SARS. Kadumdum ka mo ni sang SARS. Basi nalipat ka mo bla, 2002 ini siya. Ang SARS ginatawag nga Severe Acute Respiratory Syndrome, mga kaksyon. Sa diin ining balatian, nag-umpisa man ni sa southern part sang pungsod China, mga kaksyon. Ining SARS ngayon, dumduman nyo niya, nga nagpanic buying man ang bugos nga kalibutan sa pagbakal man sang face mask action hands. Kaya you know what, pila ka pungsod sining SARS nga ini ang naapektuhan man, para may diya ka mo. 17 ka kapungsuran action Henry sang nagligad na nga 2002 to 2003. November 2002 sa nagumpisa ini, kag nagkanay-kanay ini July 2003, mga kaksyon. Ang pamangkot, diin halin ining SARS nga balatian nga ini, nga Severe Acute Respiratory Syndrome. Sa gihapon, ini naghalin sa mga sapat mangyapon action hands. Ang pamangkot diri, pila bala ang patay sining SARS nga ini. Grabe maning patay ito lagi. Dumduman nyo, gasala maning publiko. Sini mo, you know what, yung action hands bilang patay sining SARS nga ini, 774 ang fatalities ri. 774 ang fatality. Pila taran ka kaso ang na-record sang World Health Organization sa 17 iya kapungsod. Naglabot sa 8,098 ka kaso tanan-tanan.
Grabe, no? Ti ina ya Nobyembre, no? Nobyembre, Oktubre, Disyembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Daw kwan daw ara sa pulo ka bulan nga naglabot sa 8,098 ka kaso ini. Ang patay diri 774. Pulo ka bulan, ha? Kung ikumpara naton sa subong, sining coronavirus, ara palantiya sa daw isa pa lang kabulan sa nagumpisa gid ini, noy bimil na ya ang kaso. 213 ang patay as of today. Okay, amo nang comparison malanakon mo. 2002, 2003. SARS ang balatian. Suliton ko, ginatawag ini siya nga severe acute respiratory syndrome. Pagka 2012 mga kaksyon, nagwa naman ng isa kabalatian, Aksyon Hendrio, nga gintawag naman iya nga MERS-CoV naman, dumduman yun eh. Ang ginatawag nga Middle East Respiratory Syndrome na naman niya, MERS-CoV naman ang tawag sini. Dito naman siya nag-umpisa sa area sang Saudi Arabia, sa peninsula. Ini mga kaksyon, wailang ko galing nakakita, di kon pila, yun what ining MERS-CoV nga in-action hands, hasta subong padayon pa di nga nag-record yapon ng aton sini nga World Health Organization, kay wala gali untat ini, nga padayon nga nagaigo sa mga tao. Kabalo kamo kon pila kapungsod ang affected dire, sining MERS-CoV nga ini, naglambot iya sa 27 tanan ka mga kapungsuran, mga kaaksyon. Kag ang pag-spread out bala, kada sigon sa lapta niya, amo ning tululbaan, kay kadasig, gid mo. No? 27 ka mga pungsod ang affected sining MERS-CoV nga ini, Middle East Respiratory Syndrome, para at least may ideya ka mo. 2012 until 2019, until today, ining MERS-CoV nga ini, padayon pa ini nga gina-monitor sa aton sini nga mga medical experts, mga authorities naton, kay way galin ni nag-untat, sige malangilig-yapon. Ang patay o kanang kaso, sining numero sang kaso sining MERS-CoV, naglambot sa 2,494 kakaso. Kay individual. Gamay lang, no? Ang patay diri mga kaksyon, kululbaan man, no? Naglambot iya sa 858 ang nagkalamatay diri. Ang fatality diri. Sining MERS-CoV nga ini, it was 2012 mga kaksyon. Action firing line. Di ka makulbaan sini. 2,474, 854 kung 58 diri ang nagkalamatay sa 27 kapungsod. Ano ang ginhalinan sang MERS-CoV nga balatian? Camel action hands. Halin sa camel dito sa Saudi Arabia. So ining SARS kag ang MERS-CoV nga ini sila napaidalom, ini sila sa ginatawag nga INCOV o ginatawag nga coronavirus, mga kaksyon. Action firing line. Coronavirus man sila gyapon. Galing kiti na identify ang ini nga mga ngalan sining duha nga MERS-CoV ini siya kasi Middle East na tigay natabo. Ang isa naman niya ang SARS dito naman ni sa southern parts ng China. Pero ang igo niya plariho lang sa respiratory sang tao. Amo mga yapon respiratory sang tao, isama lang yapon. Now, nga agin tawag inadiri kita subong sa 2020. Nga agin tawag anay ini nga novel coronavirus. Bangod nga ti wala pagid na pangalanan to sa nagligad nga adlaw aksyonan, di ba? Pero subong nga adlaw ginpangalanan na ining coronavirus, ginpangalanan na sang acute respiratory disease. Pariho lang yapon, respiratory man yapon. Acute respiratory disease mga kaksyon. Amo na ngalan subong sining coronavirus nga una nga ginmensyon naton
So ining acute respiratory disease, ang MERS-CoV ining nga Middle East Respiratory Syndrome, ang severe acute respiratory syndrome, napaidalom ni sila sa ginatawag nga coronavirus, mga kaksyon. Action firing line. Okay, going back sa coronavirus, para mayara kamo sang ideya gid ana. Unang nagwa ang report sang coronavirus sadtong Disyembre 31. Sa diin mga kaksyon, diri lang ta sa COVID na lang kita kay do mo ning nagsikat subong mo. Although nga ti may acute respiratory disease nang tawag siya sini. December 31, 2019, nagpalabot sang alert status sa World Health Organization ang pungsod sang China. Bangod sa kaso action hands nga pneumonia. Action firing line. Sa isa ka kaso sang pneumonia. Enero 1, sang ilan na tukiban nga no nagdamo ang kaso, Enero 1, ginpasira nila ang Wuhan wet market. Ang wet market sa Wuhan, amo ni siya ang market, mga kaksyon, nga dira gina-display tanan ang mga exotic animals, wild animals. Kung tanan-tanan lang ang mga endangered species, mga kaksyon, dira na naka-display, nga dira nagabinakal ining mga utod na ton nga mga Chinese nationals. Action firing line. January 1 na, January 5, 2020, may bag-o naman nga kaso. Doon nagsunod-sunod na gitsabla. January 7, makaksyon, dito na nga ginngalanan nila ini nga coronavirus. Kaya wala pa mo, way pagidsang patod nga ngalan. January 11, may ara na sang isa nga napatay. Action firing line. January 13, ang kaso nag-spread out na to the other countries. Naglapta na. January 13. Sang January 23, makaksyon, ang Wuhan, quarantine ang bugos nga Wuhan. Ang Wuhan alone, may ara sang 11 milyones ka mga naga-star nga pumuluyo, mga kaksyon. Action firing line. 11 million individual. Dira mismo sa may Wuhan, China. So dito na nga nagpanik ang tarantanan. Kag during the time, ang aton sini nga mga doktor dito sa ila, gintawag nila gani nga nagatrabaho sila sa shadows kuno. Meaning nagapakig-away sila sa sini nga kaso sang coronavirus nga wala man sila kabalo aksyonan kung anong himuon nila kay ti wala bulong. Action firing line. Isa ka kaso nga napatay, doktor. Isa to ka doktor patay. Amo tong una nga nagresponde ged sa pagwa sining balatian nga coronavirus nga ini. Ti una man siya patayo. Bangod siguro nga ti kulang sang ginatawag naton panaming saya sining nga lawas. So subong didto sa ila wala na may nagalagaw gid. Kung ikaw ara sa sulod sang sina nga lugar, halos nga daw hindi ikaw Action Henry mag ginhawa. Action firing line. Nga nga hindi ka magginhawa, bangod sa kakulba nga basi mag ginhawa ikaw, basi magsulod bala iya ang ginatawag naton virus sa dira na sambit nga lugar. Okay. Halos gabi-gabi ginahambal ta sa inyo kung ano gid balang ginhalinan sining nasambit iya nga coronavirus o kon acute respiratory disease karon ang pangalan niya sini. Halos nabatian nyo naman kung nga nga nag-umpisa ini. Now, pero way tagid ni ma Plastar Mayo. Kay dito sa Wuhan, makaksyon, sa na-mention ko na kaida, may ara sang ginatawag wet market. O galing ining wet market nga ini,
ang makit-an mo didto nga ginabaligya mga kaksyon, hindi kaangay sang aton nga wet market diri, nga ang makit-an ta nga karne aksyonan, karne sang manok, karne sang baboy, karne sang baka, karne sang karbaw, karne sang kanding. Amo na makit-an ta mo sa mga karnihan naton diri sa aton nya sa pungsod Pilipinas. Amo na makit-an naton. Action firing line. Dito ya sa ila aksyonan, ang makit-an mo to nga gina-display. Kabay pang research ko no, mag-survey ini nga correct gid man ano? Tiga research sa internet eh. Kaya hindi naman matago sa social media, makit-an ta sa mga pictures, sa mga videos nga makit-an naton, nga amo ning katabo dito. Magsulod ka to action hands, ang magtampad to sa imo sa ilang wet market, ang makit-an mo to, inasal, nga ilaga. Action firing line. Imagine mo na, anong gusto mo? Inang naasal na o kun buhi nga ilaga sa idalaw nga may kurong-kurong aksyonan. Action firing line. Pili ka lang. Way labot sina. May nalasa na nga mga manog. Action firing line. May nalasa nga mga manog. Pili ka, gusto mo buhi nga dira mismo ipakita sa imo nga ginapatay ang manog o kun dira ka na ya sa nalasa na daan niya. Oh. Wala labot sina. May mga kabog, mga kululaknit iya action hands. Action firing line. Ang kabog dito, ginahimo iya sa bawan iya mo. Kag ang sabaw sang kabog, grabe nga higop nila, asin namit gidya mo. Action firing line. Pasensya sa nagapanihapon ha. Magluwas silang kabog, makita nyo pag dito ang mga ginatawag naton ulod. Mga ulok-ulok, kita ka na sang ulok-ulok, syunan, sige daw pariyola ni kadako sang kuko mo. Ato na to. Mga butitib lang. Ato na to. Tanan nga mga exotic animals action hands. Bao. Oh, ato na to tanan. Ara naka-display na daya. Pili ka lang buhi o kun patay. Action firing line. Nan. Ano pag ginamakitaan mo to? Ido action hands. Kuring. Grabe yan mo. Ang ari pagidang grabe action ano, action hands. Kuri bakal katuyasang karne sa sining mga exotic animals ni. Paglasa nila, tagaan ka na isa ka piknit. You want to try? Oh, kung gusto mo. Ginapatisting sa imo yan. Wala na yan maluto action hands. Why na yan maluto? Imagine mo na. Action firing line. Dire sa aton, ang pagpalangga, tang aton sini gobyerno may laye. Kung paano protektahan ang aton sini nga mga kasapatan sa kabukiran. Paano ta protektahan ang mga sapat nga ras bukid? Kay kabalo ka, ang ini mga kasapatan nga ini, wala na sila ginhimo sa sini nga kalibutan para lang gid nga pamatsyon ini sila. Ginhimo, kaginbutang na sila sa kabukiran, kay nagaprotekta ina sila sa aton kabukiran. Action firing line. May mga purpose ini sila, no? Ini nga mga sapat. Diri sa aton may layi kitaya nga dapat hindi ini sila pagpamatsyon. Dito sa ilayaway, free sila nga magpanguha sina anytime kang gina-display pagari mo in the public. Action firing line. Grabe ang kakatabo to sila mo. So ang halos nga istorya sini nag-originate ginman ang amo ni nga balatian nga coronavirus o kon acute respiratory disease sining Wuhan City mag-aksyon dito iya sa China. Action firing line. Okay. Ang ginadudahan gid subong action hands ang Chinese snake nga ginatawag. Kubra nga Chinese action Henry. Amo ning ginadudahan gid nila nga amo ni kuno ang ginhalinan gid sining nasambit iya nga virus. Action firing line. Di ko maghambal kita balaya manog. Makagtan ka lang sa manog ya kinanglan ka magkados doktor. Kay te may vino minsan dog sa may mga poisonous ini sila. Didto sa ilaya gapalak pa yang manog ginakagat na. Action firing line. Oh, diri sa aton iya dagang ka sa doktor. Pa-inject ka na yun anti bla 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 da. Kaya ti amo niya kadelikado mo. Isa pagin sa ginadudahan dito subong, amo tong kuyabog.
nga ginasabawan iyang Action firing line. tiini nga mga kasapatan, higko ni sila. Para sa bukid, higko ni sila. Ang grabe pagidto nga kaluluoy, ang mga ido. Kung nakakita lang kamo aksyonan, dira mismo ang ido nga gina-order mo buhi aksyonan, dira mismo ginapanitan buhi. Action firing line. Gapyangak ang ido mo. Gawawaw ang ido mo. Ang ginawa kalko subong, naka-base ini sa aton sininga research sa internet. May mga references kita sinina. So init tanan, kabay pang makabulig ini sa aton, amo na yung nagagwa ngid subong mo. Kag bisan sa mga newspaper, sa mga news online, tanan nga news, amo na yung ginaistoryahan. Action firing line. Tidri sa aton, grabing pagpalangga to sa ido ta. Kuring. Why ta na yung ginakaon, gid? Bisan ara na nasa puloyan mo, delikado pa na sa lagyapon. Di ba, kumukan mo yung ido. Diri sa aton, di man matago, damo kakaon di ido. Kuring may kakaon man. Action firing line. Paka o kung anon lang may ari di sa aton. Now, nga ang pamangkot action hands, nga nanamitan gid sila iya. Nga magkaon sa sinay mga wild animals action Henry. Action firing line. Simple man lang ang akon sini pagpangusisa. Ariyo, nakitaan ko diri nga nagakaon sila sining mga exotic kag wild animals action take note actionan bangod sa ginapangita nila nga sexual excitement. Action firing line. Hindi ya kay for health consumption, for gutom consumption ang ginakaon nila actionens nga mga kasapatan. No! Kundi mga sexual excitement. Action firing line. Ano pa ganang isa? Para kuno sa ila sininga sexual arousal. Action firing line. May mga joke connection hens mo. Kita ka mo sa mga sex video sa mga Chinese. Ga-wild ini sila yan sa kama. Di kay mga wild animals. Ganit mo. Action Brian Morden. Action firing line. Mga istorya man na sa mga chismoso na to. So para maka-action ng istorya sining ginadudahan sa ngalos tanan bisan mga medical experts naton, authorities naton, bisan sino na lang bangod sini mga exotic animals nga didto suno sa ila amo ning ginhalinan sining nasambit iya nga balatian. Action firing line. Balik kita diri sa pungsod Pilipinas. Diri subong galibog ang ulo sang taran-taran. May nagapamangkot nga ang daw kabudlay gid iban ang ining mga foreign nationals nga makasulod diri sa pungsod Pilipinas despite sa sitwasyon to karon didto iya sa pungsod China. And hindi matago may isa nakita diri ka positive nga gin-confirm kahapon. May naghambal gani mga daw palangga pa sa Pilipinas ang China sang sakabuhi sang mga Pinoy. Action firing line. Inayahalin ina sa mga nagakritisar kag mga utod na tunsubong niya nga hindi na kainsindi kung ano nga panghimanwa ini ato nini. Naldumduman ko ang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte aksyonan. I-correct lang ko, tsakto ko Kung i-kill mo ko ng akon nga mga kabataan, I will kill you too. Batian, sumduman mo na. Action firing line. Kung i-destroy mo ko ng mga Pinoy, i-kill ba mga Pinoy, patsyon taman ka? Diba, kung mo na, tisubong nga mo na ni dapat, ini nga mga lines ni Presidente Rodrigo Duterte. Gamito na ni. Kung hindi ka gusto nga malugawan kitang sang coronavirus ngayon iban tananing mga Chinese national, iban nga mga foreigners naton diri, nga basi dalain ni nila ang balatian nga coronavirus. Action firing line. Iyos mo na nga lines mo na, kibatian ta man na dibla. May ara na ginman sang temporaryo nga pagban. Pero do ka kwan pa, do ka alang-alang pa. Do to bala napilitan lang, no? Do to bala napilitan lang, I don't know why, kun nga anong pinakarason? Tiyambal tabla kay na, kung ikaw si Presidente, maybe garo last week pala nagsinggitan ka na nga ibanta na ni sila. Ang nakita naton nga rason diri discrimination. Gina-discriminate ta sila kuno lang daw ginakwanta sila, daw ginapahigad ta sila, daw gina... Di syempre, sa mo nga situation, iyan di ka pa yung lagyo. Action firing line. Balatian niya, may paganiguro kon tiniruhay, hindi kayo makapanago kapag iya.
Ti ining balatian ini nga from animals to human, from animal to human, from human to human. Ti ka delikado sini. Di ba ka delikado gid? Action firing line. May mga nag-issue na sa mga statement, mga kaksyon. Ang aton iban nga mga kauturan. Ngati, basi naglabot na gid sa point man nga nakalabot man kay Presidente Rodrigo Duterte. Ti amo sina nga subong may ban na kita. Pero daw tigpipila lang. Action firing line. Aring gusto ko'y palabot sa inyo nga nami bantayan. By Pebrero 6, may aras ang grupo nga tawag nga Pasa Lord Movement Action Hands. Mangayo sila sang pila ka minuto nga mag-upod sa pagpangamuyo para nga ma-avoid kita kag malikaw kita, ma-spare kita sining balatian nga ini. Action firing line. Kabay pa, no? Subong may nagaginuha nga kuno ang Balonggay Action An pwede makabulong sa coronavirus. May nagalapta pagid nga ahos pwede mabulong sa coronavirus. Pero si former Health Secretary and now Iloilo representative nga mo iya si Janet Garin nagpalayag. Wala pagid iya sang bulong ining coronavirus. Action firing line. Siyang ining galinagaw nga mga information nga suplemento ini mga malunggay products sa wala pada sang may nakapamatuod. Hambal ni Garin ha, Congresswoman Garin, former Health Secretary sang Pilipinas sa chimpo ni Anay President Noynoy Aquino. Action firing line. Pero kung suplemento ini siya malunggay etc. may mataperdihon, di ba? May mataperdihon kung mag-inom ta sini basi pa man lang matuod. Pero aring isa nga mas makabulig sa aton kag daw makapahagan-hagan sa aton ginabatsyag subong kay prangkang istorya, ikaw na pamati ako subong, sigurado ko ga problema kita sining coronavirus nga virus Action ni. firing line. Way ka problema action ilray, sigurado ko ka paminsar ka man dapat himuon mo. Ang pinakanami lang diri sa pungsod Pilipinas Action Hands, kun nga ini mga MERS-CoV, gini mga SARS ngini, nga wala gid naggrabe sulod di sa aton because ang kagaw wala masyado gatiner sa mga mainit nga lugar. Action firing line. Amo na siya nga aton nga medyo makabulig-bulig sa aton. Ang kagaw nagatiner Action Henry sa mga mabugnaw nga lugar. Ang China tuman kabugnaw nga lugar. Ang Pilipinas mainit ang lugar. Action firing line. So ang virus, ang kagaw, hindi siya makapadugay sa mainit nga lugar. So mga muyo kita, hindi man tapag initon mga mag-El Nino, kita kay basi magkalamatay nga ton sini nga mga tanom. Action firing line. Hakuan lang, at least ini nga init nga ini makabulig sa aton, ang virus ton mapatay sa init mo. So diri sa pungsod Pilipinas kay mainit kita, kabay pa nga makabulig ini nga mapatay ining virus nga ini nga hindi makasulod diri sa aton. Ang SARS, MERS-CoV kag ining coronavirus ining subong ining ginatawag nila nga acute respiratory disease, palari hola ni sila tanan-tanan. Naglala lang gid ugaling subong bangod. Gano nakibot kita mas lala gid man tudang kinan-anay sa mga exotic animals mo. Action firing line. Nagambal gini nga daw balos na gid bla. Kita ini nga mga sapatan nga ini duway gid man gid panghilabot sa aton, no? Tinga gina pangkaon abi. Ti ini nagaserbi na ini nga leksyon sa aton tanan. Ang mga sapat nga gin-provide sang Ginoo sa aton nga hindi malang na-identify abi nga pwede mo siya makaon aksyonan, hindi ta na pagkanon. Dili na lang kita sa baboy, manok, kanding, baka, karbaw. Kidra ya duway gid sang luwas na grupon pan o sang kanon mo da. Action firing line. Pero mga ido, manog, kuring ilaga, paka, mga kunano-ano lang sa kabukiran, ito hindi nyo na napagtandugan na, mga haluda. Di ba? Kilinit kung kisa mo. As in, kakululbaan nga balit nga sitwasyon. So ini nga mga buta, nga mga wild animals, hindi ta na ni pagilabtan. Pagpalanggaon ta na lang ni sila. Suliton ko, ini sila gin-create o gin-create sa kalibutan, may purpose ni sila sa aton sa kalibutan, hindi kay pangkanon ta ni sila. Action firing line. Diri sa Pilipinas, kadto kamo kami mga minoda nga may ilaga, da nga tinulaway giday.
Kiti bawal siya mo. Oh, sa ila to guruti. Amo tambal ko kay nabla, sexual arousal. Kag ang sexual excitement, amo ning ila ginapangita o nga nagakaon sila sang wild animals mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Last 25, although nga today, do wala sang panibago nga update, status quo kita kuno. Pero try naton nga makontak si Dr. Mary Jane Juanico, no? Sang Region 6 naton sa Department of Health. Kung anong sitwasyon ta karon diri sa Western Visayas. Check naton kay kabalo ka kung pamatian ta lang ang mga nagalagaw nga information ang transmittal da sa sining coronavirus kadelikado mo. Shake hands, pwede ka na tapikan. Mag-ubo ka, kinilang tabunan mo ilong mo, sneezing o kung ano dira, tabunan mong imo sa ikagalingon, kay pwede ka tapikan. Aksyon Firing Line. Maghikap aksyonan sa imo nga bibig, ilong, kag sa imo mata aksyon ilray. Dapat may sanitizer ka, may alcohol ka gid. Grati. Kaya ginagani ka, drive lang ko sa panganan ko, daw gakatol ng puntas ang kilis ang ilong ko dito, hindi ko maghikap mo. Kaya ka kadalman ko bala sining, daw grabe, kadelikado. Aksyon Firing Line. Online sa Firing Line. Pero dali, gid lang. We have on the line Dr. Mary Jane Juanico sang DepEd, o kung DepEd, Department of Health, Region 6. Doc, may gabi sa liwat. Mayong gabi, Action Brian, kasi tanan nga tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid Doc every night, nangin suki kita. Pero Doc, anong situation ta subong diri sa Western Visayas alon, Doc? Yes sir, no, as of today, wala kita mga additional cases no of persons under investigations. Wala kita sa mga new reports nga nagsulod. And at the same time, mambal natin nga free pa kita gyapon diri sa Western Visayas of novel coronavirus. Aha. Doc, ano gid ang exact nga figure sang central office sa 31 cases na kikita or ara na ta sa 56? It was explained earlier sa press conference no that the central office has recorded 56 health related events na sa novel coronavirus naton because tanan nga mga naga-report no sang naga-konsulta gina-report nila dito naton but those declared no as persons under investigation I see. Based sa aton nga decision tool amo ni sila ang aton naging pangkuhaan sa aton nga laboratory specimen. Now we have to understand because this is very dynamic pa ang pag-define naton sa aton mga persons under investigation kay ginatanaw pa naton ang paghulag o kung ang mga manifestations no kag lantaw natin kung sino gid ang mga dapat gid nga kuhaan sang specimen. So it has underwent several revisions. So as of now, ang aton nga declared no as diri sa Western Visayas, we have ang total nga gin-declare na sa central office natin is actually 4. And ang 3 of which ang 4 nga ini were previously admitted at sa Kalibo Aklan no sa Rafael Tumbucon Memorial Provincial Hospital sa Kalibo Aklan. But ang tatlo sini amo na ni ang nadeklarar na yang negative sa aton nga report and Okay. pero ang apat na nitanan is were already discharged. Okay. So na-discharge sa sila pero included sila gyapon sining 56 nga naka-record dito nga under observation sila before. Yes, they have Okay. underwent medical observation prior to the declaration of ang aton nga persons under investigation. Meaning Doc, nagasaka ang numero pero ibanda na discharge sa manggali kag secure na sila. Yes, no. So kung makita naton kag ilang taon naton sa website ng aton yung central office na on novel coronavirus, they are reporting a cumulative number of cases. Okay. So makita naton ang pagbag-o sa mga cases based sa nagkakalain-lain ng mga rehiyon kung may nagadugang and makitaan man naton sa mapa no nga ginapresentar sang aton nga 2019 nCoV nga tracker ang mga pagbag-o sang figures sa mga nagaka-discharge kag sang mga additional cases kag mga admitted and kag kung may mga mortalities kita. Okay, i-clear ko lang liwat Doc ha kay basibla magtuga naman kita sang panic. Ining 56 ang iban sina dire discharge lang ginatingob lang yapon ang report pero ano Doc mayara kita diraya sang daw PUI gid yapon nga daw amo ning ginaobserbahan sila may figures may number ta Doc. As of now, yes, diri sa Western Visayas,
wala na kita sa Why again? persons Okay. under investigation. Aha, But since again moving pakatama ang mga definitions of PUIs in the last week nga ni, we have one person under investigation na nakuhaan at nasang sample, and we are waiting for the result of the laboratory examination. I see. Doc, sa 56 included na ni ang quarantine subong dito sa Dumaguete area nga nalabayan sa tong 38 years old nga Chinese national. So as of now, Action Brian, no, wala kita sa data related sa iban nga region Okay. with regards to this sa cumulative na number of 56 health-related events. I see. Okay, at least may ideya kita. Doc, anong sa inyo paglantaw, ano tubo pagid ang kadamuon o ko down ang ining coronavirus, Doc? Sa inyo So, paglantaw as as a of- whole abi sa bugos nga kalibutan labi na gid sining pila ka pungsod na subong nga affected sining mga 20 countries na sa paglantaw niyo, Doc. Yes, no, so as of now, we have seen nga more than 7,000 naka-cases ang aton nga globally confirmed, and more than almost 170 or 90 na, no, ang nagkalamatay. But kung basihan naton ang mga pag-move sang numero, yes, madamo ang nagaka-infektar, pero pila lang sa ila ang gin-describe, no, as severe acute nga respiratory disease gid, no, following the novel coronavirus. And only 2% sang sini nga declared nga mga na-confirm ang nagkalamatay. So, based sa aton mga experts sa mga epidemiologists naton, nakitaan nga kung ikumpara sa ang novel coronavirus kag SARS, mas pagsik gid gyapon kag mas damo ang nagkalamatay sa SARS as compared sa aton nga novel coronavirus. I see. Okay. Within the 1 month, Doc, amo ning comparison ninyo dira. Yes, Action Brian, no. So more or less 2% lang nga ang recorded nga case fatality rate o kon ang mga nagakalamatay sa nga mga positibo nga kaso sang novel coronavirus. Okay, sige. Correct me if I'm wrong, Doc. Sining 7,000 plus or kay na-record sa kundi mga 9,000 plus. The same man isang mention magurugi na nga ang iba diri discharge naman ni sila, no? The globally abi. Yes, agree ako dira, Action Brian, no. Wala man kita sang figure nga ginakaptan sang iban nga countries, Yes, and yes. even diri sa aton, but sa aton nga mga health related events, hindi man kita makatugda pa no kung pila gid dira sa ila, but again, because some of them may only be classified as persons under monitoring, then ginasubaybayan, gina-closely monitor gid na ang ila mga ginakadtuan nga mga lugar should they kung nag-describe sila or nakategorize sila as persons under monitoring kag nakakuhaan sila initially sa mga specimens naton. I see. Doc, sa 56, although na-mention mo to nga discharge ang iban, the Philippines still, we are on manage lang yapon, Doc. Why ito dapat kakulbaan, gid? As of now, may may level na gid man niya sang kahadlok diya ang mga Pilipino with regards to the first, no, following the first case, no, sa novel coronavirus. But ginapahamtang ginaton ang buot sang aton nga mga kapwa Pilipino, especially diri sa aton sa rehiyon, with or without, no, positive case diri sa aton region, with or without history of travel sa aton palibot, importante gid gyapon nga mag-exercise kita permi sa aton nga mga standard nga precautions agud nga hindi kita malatnan. So as of now, no, mas madamo ang mga kaso nga nagapositibo sila, but wala nagalala ang ila masakit or wala ini nagalid sa complications. Hindi man kita kampante sina, that's why ang advice naton, especially for those traveling, no, nga kung magbatsyag sila sang any symptoms of fever and flu-like symptoms, and ang na-observe nila kung may mga possible silang direct contact, no, or close contact sa mga posibleng nga positive sa novel coronavirus, mahimo sila magpalapit sa aton nga mga health facilities for further investigation and consultation. And kung depende sa classification naton sa ila kung either persons or under investigation sila or for persons under monitoring sila, they are given appropriate advice. According to my nag-gather information, bala, Doc, atong 38 years old
medyo naghaganhaga na magay kuno ginibatsyag niya subong do nag-uli-uli naman siya kuno gani mo. Ato siya. Yes, now based sa press conference kahapon ni Secretary Duque, the patient was described asymptomatic. Meaning, wala na sa inisang simptoma nga ginamanifestar, wala hilanat, wala sang ubo kag sipon. I see. And I think it was also updated man today sa ato nga recent nga press conference ang central office na sa ating DOH naton nga ang ini nga persona is really doing well but is maintained no on quarantine. I see. Dok, mamangkot lang o gamay doon type may idea kasi ni pila na baklo ng laboratorio nga dito pa naginetest sa Australia, Dok man, mahal gid na siya. Personally, Action Brian, no, wala kita sang idea sang Okay. pricing ni. But ang akon nga mapahambalan siguro, the Philippines was able to procure the necessary primer sang novel coronavirus. So, available So, mas list na ang ginapadala naton nga kinahanglan gid na ikumpirma sa Australia. I see. Dok, amo na ning ngalan niya subong sang coronavirus, amo ning ginbulos na acute respiratory disease, amo na ni siya. Yes, it is 2019 nCoV acute respiratory disease. At least okay. Anyways, why nagid man ta concern ko no mga ngalan, dahil importante virus man sa gyapon do mo na bla virus man Yes, gyapon. Action Brian. Doc, wani ko ma'am, salamat gid sa mga time tonight. At least may additional kitang information kay napaganhagan liwat nga diri sa aton status quo kita, stable kita sa material wise ang nagdugang sa apat to nga na-discharge sa man sila gani sa possible nga gin-check sila. Doc, salamat gid. Madam, mga salamat, Action Brian. Yes, may gabi, Doc, may gabi. Mayang gabi. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Last 7:36, there you have it, mag-aksyon, Doktora Mary Jane Juanico sa Department of Health diriya sa Region 6. Aksyon Firing Line! So, sulito na ton ang 56 nga record sang DOH Central Office. Inate sila tanan na nga record. Pero ang iban nila action discharge na ng iban dira. So may nagkalabilin, nagro mga pila na lang, no? Kumbaga ang record nila ginatingob nila, dapat no may ara man sila presentation no nga ining 56 ni tanan ini, pero ang under observation subong ari na lang sa 20 na lang kita, iba niya pinapuli tanan ni after sang quarantine kay good na sila kag negative gid man sila. Aksyon Firing Line! Dapat na tani no, kay kita mo aminado si Doc yang apat to galing nga diri sa may Panay area na include sa 56 pero discharge na to sila. Di na sila ganay guro klambot subong nga nagpaliwaliwa. Pero okay lang at least may ideya kita. Aksyon Firing Line! Sige, amo ng mga first batch ko naton sining pagpangagad una nga bulyada na dulong sa aton sang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Papabakod sa aton sining nga kaugalingon makaksyon para likaw sa naman nga sa isang balatian. MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Firing Line! Pagbalik naton karon, ang aton sa mga public officials diri sa Bacolod kag Negros Occidental may mga pagpanghanda man. Check naton ni karon sa aton nga pagpangalagad standby mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom ka. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:49 na. Aksyon Firing Line. Ginaendorso taban sa inyo mga aksyon, pampabakod sa aton kagalingon, pagpanubo dira sa level sa inyo sugar,
And kompleto management sa liver detox sa nini ang DTX 500. Ang DTX 500 makaksyon pangitaan nyo lang sa mga butika, no? Kay sigurado gid ko bisan din nga butika mabakal ining DTX 500. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. Ante sa report na Action Marlon Hinovia, pang buksan taning mensahe kay kagabi daw ay gid ko naka-greet sa inyo bangod sa ngaton sining topiko. May mo lang kay John Mark Nicky Wako, pertingalan mo si Melodia Jade Araman. We have Ted Shiona Ruiz Amar, si Edwin Pineda, Jack Balaan, salamat kay Lola Consing Cruda, Dorias Sangpurok Marang, Philip Laurente sa Minuyan, Havilla Noy Josh. Yung gabi Action Bribe pamati kami kan Jacob Tapia. Sila ni Prido Iboy, Imeng Bimbo, Randy, mga tapasiro ni Boss Alex. Salamat. Imbonjo Campo, Ana Sheila Linas, Senigran, Aiza Negre Barbaras, Saudi Arabia. Emily Salim, Jumay Urbanozo, Sumampong, ay karami sa napuntuhan ang dapat himuon sa gobyerno. Ligaya Osorio, good evening, Son Brian, tamyaw lang kami diri sa Hacienda Puyas, Murcia. Amon Iloy na si Nanay Thelma Mercado, kag sa nabilin sa akon Bana Idoy Osorio. Monitor gid sila. Noel Abkilan sa Pampanga. Christine Hinovia, ano ni Action Marlon ni man? Sa Saudi Arabia, ni galing niya. Pamilya niya. Ito kita mo. Si Rother Kirk Lorenzo Olmido nagamonitor man sa Villas Resort, Surigao. Sige. Balikan ko karon ng iba na sa ton sa pagpangalayan. Capital Reports. Nagabiway kami ni nagkilit anay. Action Marming gabi. Aksyon Bray Sentro kay nasang sugilanon man sa Kapitolyo Provincial ang epekto sa ring coronavirus kag ang face mask. Kay kaina Aksyon Bray amutong adlaw nga damo bisita si Governor Bong Lacson kalabanan halin sa nakalain-lain nga layo nga barangay, mga opisyal sang barangay. Kaya mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, way man mazero, bangod halos siguro ang nagalalabay, sa 100 ka mga nagalabay, dira sa lobby, sa Provincial Capitol, mga 5% sila, mga 20 gid ang mayara sa ginasuksok nga face mask. Grabe no? Preparado sila mayara sang nagsulod sa Capitol nga ang face mask ari sa liong nabutang na, way man diri sa ilong. Kakabit lang. Mayara man na face mask nga nakita ko kina nga ra sa agtang. Kung ginhimo nga hidman tabi. Oo. Laso. Mayara face mask nga ginakuha kag ginahimo panyo. Akala lalang paginay. Panyo pagid. Pero para sunan tanang face mask as aksobroy, unaon tanay ang importante nga abiso ni Governor Eugenio Bong Lacson kay bilang amay sang probinsya. Dako man nagsobra ang papel niya sa kung anong tikang nga himuon sa provincial government, labi na nga sa mga adlaw may mando ang Department of the Environment, Department of the Interior, ang local government, sa taran-taran nga mga local government units sa LGU, TLGU ng provincial government mo. Yes. Banwa kag syudad LGU man. Local government units nga dapat magtukod sang task force. Pero wala ta pa kinaaksobray malabutan pabangkot sa kay Governor Lacson. Kung ano ang yesterday next move, kung bala matukod man sa task force, kung hindi, kay kanamo aksobray sang mga palamangkotanon, naging sabat kay na si Governor Lacson ka naglawig sa sading problema angot sa epekto sang coronavirus. Hambal ni Gov, dapat ang kooperasyon sang whole community.
taran-taran dapat mag-cooperar. Ang sabay naman action bray sang mga ari diri sa Negros Occidental, kag kon mayara sang nakilalaan kadabalaan silang nagpuli diri. Bisan hindi ni miyembro sila sa ni pamilya, pero kilala nila, kami nakatimbre sila, kami nagpuli sa ilang lugar, nga halin sa hindi lamang China, kundi halin sa mga pungsod nga may kumpirmado nga kaso man sa coronavirus, dapat o napabalon ang official sa barangay. Correct yun na. Ang official sa barangay naman, pabalon ang health officers. Ang health officers, mapabalon naman sa mga official sa provincial government para nga makaakto ang provincial government. Ang suggestion ni Governor Lacson, kung may amo nga kaso action bray, kung pwede palang ipatawag ang ining persona ni nga nakilala nga nag-abot dari sa Negros Occidental. Istoryahon sang mga tao nga taga-provincial government para nga mabuligan siya. Correct na. Kag kon hindi ginman ma-report sang tupad balay mo da, ikaw mismo nga pamilya nga ginpulian sa pamilya mo, ikaw na lang dalada sa pamilya nyo pakadto sa City Health Office. Yes. Barangay. O, kag kun wayak sumray sa makamutik sa sining tawo ni nga nagpuli, ang mismo tawo na aksyombray hambal ni Governor Lacson may obligasyon. Correct. Nga siya mismo aksyombray, labi na kung halin siya sa pungsod China, Kabalo na siya. dapat mapa-home quarantine siya. Or ang term nga na aksyombray gingamit kina sang taga-Department of Health man, home arrest. Dira ka lang anay, pila ka days to the 14. 14 duwags man na. Depende guro sa sitwasyon sa lawas mo no? Yes, pero ang gina-required action brace 14 days. 14 days gid. Duwags semana para nga paglabot sang 14 days, kag kun dara na mabalaan kung ano matutuon nga sitwasyon sa imo sa nga health o kon status ang ikaayong lawas. So home quarantine naman ang gusto gid na Governor Lacson. Handa yang provincial government, no? Galing kay sa Lunes guro, malabutan tagini ang pamabangkot sa gobernador kung bala matukos sila sa task force o kung hindi. Diri pa lang anay kutob ang provincial government pagi kag Governor Maranyo, Governor Lacson sa importante niya nga pagpanugyan. Yari ang abiso sang gobernador. First thing to do, if you know of any person within your community who traveled to China and has returned, please notify your respective barangay captains, who in turn will have to notify their respective health officers, so that we can contact these persons and see what is the status of their health at present. We also recommend that, again, if there are any Negrense who traveled from China, kung pwede man pa stay home lang anay sila for maybe 14 days para just to make sure that they are okay. Especially now that it has been confirmed that we have a visitor from Wuhan that actually has been confirmed of having this novel coronavirus. And so that's why it's very important that this will be an effort of the whole community. Now, if there's anybody who is feeling sick right now and also came from especially China, it is your obligation now to notify our health officers so that you can be treated accordingly. As I said earlier or before, that it is Corazon, our regional hospital that will handle patients that are confirmed to have this novel coronavirus. Those who arrive from China, mag-home quarantine lang kamo anay, especially if you don't feel any flu-like symptoms. Okay, so you can stay home muna, home quarantine. But if you already feel parang you have a flu, please report, because we will take care of you. Ang sabahin naman sang natabo kagabi nga daw ala panic buying na sa face mask. Nagapati ang gobernador nga hindi pa naman gid kinahanglan sang tanan nga magsoksok sa ni aksyon bray. Ang pwede lang nga magsoksok sa ni kadapat inang nabutang sa daw peligro or ginasuspitsuhan na gid sa bala or ang tao nga naga-estar sa lugar nga mayara sang suspected nga kaso. Correct na. Pwede para nga at least mangin safe sila.
Hambal ni Gov kay nasang udto sila nga way pa naman ako sa nabaton nga report nga may official nga mando ang Department of Health nga dapat nagidman magsuksok sa ning ginatawag nga face mask. Ang importante hambal sang gobernador proper ining hygiene sa gihapon. Yes. No? Kung mahimo pa lang, magdadala sang pwede nga makasanitize sang kamot, ang katinlo sang kamot, kag sang ikayong lawas amo sa gihapon. Ang importante ang sobra. Kakto na. Balikan ta si Governor Lacson angot sa face mask. Hindi naman, it's not being advised to wear mask, no? But if you just want to feel secure, then go ahead, no? Wear one, no? But if you're okay, you don't really have to wear. They're also saying that if you're going to a crowded area, be careful. And it goes back again to hygiene, you know? More than ever, they are requesting everyone to wash their hands. Maybe a sanitizer would even be more helpful, no? So from time to time, if you have to sanitize your hands, you can do so, no? But as far as the mask is concerned, really, it's your own judgment lang, no? If you think you will feel more secure, then go ahead. But there is still no order from DOH that everybody must wear mask. Well, Sabado, posible kung magapagawa na gid na nagsubaray sa bagong nga statement si Governor Lacson may kantaran siri insige na nagsubaray Aksyon Radio magkahibalo man ina sa gilayon. No kay kung kisa yara man sang official statement na padala ang gobernador pagi sa social media. Pero tubay kami nagakwan sa nagausar na sang face mask pag gusto kamo daya. Inyo man na iya prerogative action bar. Ila man na iya. Yes. Kaya na gani na munuhan una ni Governor Lacson sila niya. Yes, aragan niyo cameraman no. Cameraman may face mask gani. Sa tumpang mismo. Kag ang isa sa naga-interview gani kinaksubray kay Gov Lacson may face mask man. Wow. Ati ba si iya to ya di sa gusto nga mag-asik. Ay na. Normal na istorya. Seriously, ang tiyan mo gimana nagkatabo na subong mo. Pero way garantiya hambal ni Assistant Secretary Eric Tayag. Nga hindi ka makatapikan sa virus kung magtakod ka face mask kay pwede ka pa makalusot. Correct. Ilabi na gid nga mga surgical gamiton mo, nipis-nipis. Kag magbutang gali sa action bar, hindi gali kay palagpatanay, gali magbutang sina iya. Yes. May proper Say nga pag procedure nga pagbutang mo, haplak mo lang din sa ilong kag baba mo. Hindi gali, may pasunod gali na. Yes. Hasta ang pagkakas. Buwas bla kay explain ko sila bla kung paano ibutang. Galing kay makabudlay ikwanta sa udyo lang no, sa muni no. Namiya daw actual gid blaw. Pero try na to na nakitaan ko man ang mo doktor mismo yan nagpakita ya nga mo ni magbutang sang masko, muni na. Ti kita da niya pagkita ta dito haplak siya nawong takag butang sa lunggan ta. Impas Kay na sa kapitulo damo ko na sa ugata nga susukod sang face mask pero asala sa baba nilang ilong gagwa. Iti ano na yakron. Baba lang. Bisan hindi gid tsakto na action bar hindi gid garantiya kay nga pati mata gani pwede mo. Di ka pwede nakihikap sang kamot mo nga way na sanitize da, ibutang mo sa kilid sang mata mo, manghimuta ka. Delikado gyapon. Kalaban na nagsubaray kay inang face mask ga ano man gyapon dio. Hindi bala close diri sa guya naton left and right. Open magyapon so makalusot gyapon sa kilid. Gani man tiya mo na no. Do ay useless gyapon. Kadlaw ko gani kikita ko gina literato sa Facebook bla. Bot basi mo himo lang to. Kundi ang original sang ini nga balatian sa Wuhan. Ang face mask nga nakitaan ko, ang factory niya sa Wuhan man. Dito man. Dito man halin. Sa ila to, ano na yaman? Boy to balo basi, pero ara giman to mo. Ang street kag ang lugar dito giman to dalin mo. Basi kon ambot kon mahimo ma-contaminate or nano plastada. Amo na nga lingko inano ni mando hindi amuhaw. May iba nagambal sa basi negosyo ni hindi man na. 203 sino nagklamatay sobra negosyo pag yapon. Paganing ahos.
O, ahos. Minsan pag ahos. Oo. Di, basta magpanik buying, makamukahos magminahal, dan kada tipak yun na, no? Oo. Damo sang ginatuwag memes. Tsakto na. Memes, ginawaglampangan, bablaw. Gani, may ngaragin yung mga napkin, buta, susungay na gid. Hindi tanay paglawag-lahogan, may kanamunot ano yun. Hindi tanay paglawag-lahogan, kay ni bala, sobra pa niya sa gira, iyang tiruhay, ang virus kay galupad, ini sa hangin, labi na gid kung may travel history ng mga kakilala nyong matupad nyo. Yes, di lagu-lagu son na bray kamanti ang ginalinan is sponsor China pinakapadiruso na nga nason sa bugos kalibutan. Correct na. Ti ako ginakainagan ni pagi sila sa nga ambassador to the Philippines nga medyo buluyan gid sila. Nan. Pero tinguan nilang kontrahon kag tapnaon gid sa labing daling madahon. Kag nakita taman sitwasyon tina aksyon mara. Hindi niya joke yung kakatabo to subong. As in puwerte gid ka budlay. Kaya mo na 200 sobra ng patay. Yes. Sa bayan pala nag-surprise ang provincial government, check taraban boss kung mga tagayon na doon kag sa Lunes, iba na pag-isa ng mga LGUs ang mga banwa kag syudad naman kung anong ila sa nga preparasyon batok sa nga makamamatay nga coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial, at least ang provincial government sa Limatinion tiway na untat ang paggihuman. May mga panogyan si Governor Jose Lacson sa Pumuloyo. Like for example, Tod, no? Dira sa inyo barangay, may nag-abot da nga foreigner abi or Pinoy man halin sa iban nga pungsod, nga ina nga pungsod ginhalinan niya, affected man or may ara man sang sini nga virus abi. Kag nagpahipos-hipos lang ang ina nga tawo or pamilya, kamo mismo hutik da sa barangay konsihal, barangay kagawad, kapitan nyo, para ma-report na siya kay Kabudlay. Basi siguro may dala na siya blang mo nga virus, bilog nyo na nga community, sigurado gina. Or ikaw nga pamilya, nga may manog-abot, kabi nga pamilya man halin sa amon nga mga pungsod, hindi ka na magduha-duha pang mag-report, ganuya, kung pwede palang gani action hands, hindi pagdala puli sa inyo balay. Kaya may direct contact ka mo sa iya, sigurado gina, bugos yung pamilya na, basi ubuson ina. So, hindi tanay paglahog-lahogan. Kay grabe ining pagtilaw karon diri sa kalibutan mga ka-action. Action Firing Line. Last 8 size, ang mga balita ng Action Marlon, hinabiya dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa immune system sa isa ka tawo mga ka-action, kag may araman sang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga may ara sang Vitamin D3, mga imported ini, halin sa iban nga pungsod. And gindara diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa idalom sang Life Extension Philippines, sa ilang sini nga klinika na himutang diri sa may GA, Esteban Building, Lacson Street, yara sila sa may kilid sang DHL, pulupuntan na diri mo ning Burgos, Lacson. Bisita ka mo to kay libre iyang consultation sa mga medical doctors. Action Brian Morden. Action Firing Line. Last 8-7, may nga bilang kay Maria Luz Grijaldo Makunat naga-monitor. We have, dali gid lang, nag-slide siya. Si Ligaya Osorio, tani Action Bri, ipa-cancel na lang ng tanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang flight halin sa China. God bless na lang sa aton tanan. Joseph Pacifico. Good evening, Action Brian. Ga-monitor gid kami subong San Enrique, Silea, Rande, kag Jumar. Paul Spat III, Heaven, Rosemary Martino, Emmanuel Miraflores Cuales, salamat man. Jose Alan Braza, Jeron Mords, magpamati subong gali. Sa bungas, tuto na sinday bilin, kag tanan-tanan ka mo na may gabi. Ruben Tabaw Suarez. Hi, good evening, Bri. Happy watching your show. Ask ko lang kung Bacolod may ara na kaso. Why kita diya? Safe Japon kita diri. Why sa Western Visayas, Bacolod wala. May gabila sa family more din. Salamat gidra sa inyo, Noy. Hezekiah Hiadranel Tuong. Gapamati ko, ari ko di subong sa Manila, Cavite. Ilonggo ko ya mo. Ti amo nang biskan Tagalog na lingwahe gapamati ko gihapon. Salamat gid. Si Cecilia Hinise Rahman sa Kuwait. Dijen Jonah, kita gid guro, Action Brian ang kita gid na guro, Action Brian ang vids nga ginabaligya nila sa market og tasya og lugtasan gid. Kuring mga papi, mga ido. Grabe gali sila, no? Ka mga gani man. Sorry. Geoffrey Gayaran,
Kaluoy sa mga sapat ya, ido kag kuring wala ginhimo sang Dios para kanon. Sakto na. Init ulo ni Action Brian sa kakirin away sa video. Masakit abi. Kasakit nga kadamo-damo nagkalamatay bangod sa improper bla nato nga ginhimo disklibutan nga ini. Julius Villoga, good evening Action Brian, monitor lang kami di La Castellana. Julius, salamat kid. Puerte Galen, China. Yes. Amo na ang dito bisan na aton sining mga authorities may idea na. Nonoy Marikuhit Cordero, good evening Action Brian, monitor lang kami di sa Cadiz City. Tamyaw ko lang dayon Choy Ide ko no. Choy Alma, monitor lang sila subong. Madam Elizabeth Malaka Gamala, Edilaus, Magdayaw John, Jose Mongcal Torilla, si Sir Peter Noble, salamat kin. Len Cantong, good evening Action Sir Brian, more than watching live sa Jeddah, KSA. Si Christian Roa, salamat moin. Inting Bivoso, nagamonitor man sa Silin Homes, Cinema Tinian. Hi to Ray Oplas, kag kay Nong Antonio Romero. Kag ang iban pa. Last 8 years sa itong pagpangalagad. Check na ton karon mag-action with Action Dale Salazar pagbalik na ton. Karon ang preparation naman yung sa Bacolod. Understand mga tags la kon action hands 75,000 ka face mask diri sa Bacolod. Pila ka bilog butante, pila ka bilog populasyon sa Bacolod kay do 500,000 kita. Magluwas akon, hindi ko di butante, no? Pero hindi man kuya banyaga kay taga Pilipinas man lang. Hindi okay naman na, 75,000 makabulig na na. Di pasalamat kita ng lokalidad sa Bacolod naghimo santikang regarding sa pagbalik naton plus start na with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo.
mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon kabulag pamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:19 na.
Gina-endorso tagid sa inyo maka-aksyon sining panahon nga grabing pamahog subong sang coronavirus nga ini. Dapat mayara kita sang pamugong gid sa lawas nato na maning Evergreen Herbal Capsule, no? Kaya ni siyang epekto niya sinis lawas ta ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Sobra sa lawas ta maning sugar, sobra nga kolesterol, uric acid dira, asin, tambok, creatinine acid kag constipation kag madamo pa, no? Nga mga balatian. O kung nagkahitabo dira sa lawas naton. Kung may ara kita sini, ang iya sini nga paghatag sang bulig, amuning mga bitamina nga yara sa Evergreen Herbal Capsule, amuning vitamin A, B vitamins, ang vitamin C, vitamin E, potassium, iron, araman diri makaksyon na include ang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ini siya mayara sa mga sangkap, pito, ini amuning turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C nga healing nutrient makaksyon. Ini nasambit nga Evergreen Herbal Capsule, a quality product, ini siya sa Doc Gico Alternative and Health Food Center. May direct aprobado ini sang Food and Drug Administration. Pat ini nyo lang ang natawag nga Evergreen Herbal Capsule. Action firing line. Las 8:20. Bukarong ko ni mga text sa cellphone ta for a while. Halin sa kay 8053, good evening, Action Brian. Hindi na tamamag-o sa gobyerno, ta kay halin pa na sang una, laminday gidapon niya. Si Tintin. Porti mas Tintin. Good evening, Action Brian. Pagbuot na ni sa Diyos nga maibanan ang chismusa. Kay may mga face mask sila. Pating chismusa na intra diyo. Pawala lang ligad aton gobyerno, leader sa virus nga ini. Mapawala man ta sa dason nga eleksyon na. Tiway gida, kailinit nga mga leader. Hindi ko kisa sirbi gining eleksyon man sa aton. Action firing line. Kisa nambal ko gina ako na kong presidente prangkang istorya, pag gwa sini nga mo na ni kagrabe, kadelikado, isyo ka na yung order. Presidente kayo mo. Ibanta sila anay. Kung mga kings sila taton, may sila mahimo, kiti kabalotes ang sitwasyon. Ting ginaiwasan isang gobyerno subong, discrimination, basi kung magpinangakig iban nga pungsod, hindi man. No mga kings laya kay aton, di gusto telwason ko galingon tadi. Action firing line. Tito, mayong gabi, tamiyaw ko lang bana ko nga si Rindon, Aglipa, kag ang mga anak ko from Lorraine, sang Inayawan, always kami gapamati sa Action Radio. Salamat. Ang pispis pwede kaunon. Pwede. Ginakaon ng pispis. Galupad din na sila. Pero kung isipon tagid, hindi gidya dapat Kidri sa aton sa Pilipinas, gini may layi kita nga, ini nga mga wild animals, hindi dapat. Action Brian, ang coronavirus, hindi pa milyon nga tao ang napatay. Pero ang virus ang kaimulon, dala ang korupsyon. Sa gobyerno, milyon ng Pilipino ang napatay. Wala na lutas ang mas malala nga gobyerno ni Duterte. Tani kon ano ka overacting ang gobyerno sa coronavirus, dapat anuman ang korupsyon sa Pilipinas, agod magyutay ang mapatay sa kaimulon. Salamat, gid. Okay. Good evening, Action Brian. Gaba na sa mga kay hindi pa sila kontento sang ilag sex life. Mangita pa sila the more satisfaction, sexual desires, gani. Nangakig ng mahal na Diyos kay hindi gid sila kontento sang ila lust of flesh nga ginatawag, which the Lord, God Almighty, are so much like He destroys the Sodom and Gomorrah. Mga biblical na to iya. Action by good evening. Ano gid ang proper nga paggamit sang face mask? Sige, buwas i-plaster ko na sa inyo, ha? Kag mangita kita sang resource person, although I have a little idea, pero nami gid nga may ideya. Good PM, pila kadlaw gikan sa pag-admit tubtob na patay ang pasyente base sa Wuhan experience. Why ko gali nakit-an gid, no? Sige. Thank you again sa mga pamangkot nyo nga madugang ta pamangkot sa mga aton sining otoridad. Action Brian, good evening. Tamiyaw lihog ako na blos nga si Clarissa Mitch from Wilma, San Isabela. Sige, las 8:24. Kuhaan ko na this time sa Action Eric Magbanwa. Before kay Action Dale karon sa Action Eric Magbanwa, check na ton sa Matin Action Hands. Kay ato lang patay nga na sapwan kagabi sa barangay Kabog, ha? And ano ato siya?
nga may mga placards at tuya nga nabutang dito. Pagkatapos, buwas nga adlaw o today, nagtapos ng ultimatum nga 15 days ni Police Colonel Joby Espinido sa mga ginatubod to nga mga drogista. Kag natapos naman ang iya sini ultimatum maginhatag sa mga taga Barangay Banago nga affected sang illegal drugs. Action firing line. I-check na to nini. Yung gabi Action Bright, amiyaw ko lang family Villanueva and family Ison diri sa sitio Udyong La Castillana. Good evening, tamiyaw kada si Ayet. Salamat. Action Bright, good evening. Si Kim Buloy, wala nakapurmahaw. Si Kim Buloy. Gani, duway sa kag, hambal. Doon naghipo sa subong. Good evening, Action Bright. Liog lang ko tamiyaw. Family Ibarra Flores from Brian Ibarra, sang Kinabong 3. May gabi Action Bright. Amo gining nanamian ko sa programa mo. Bauti salamat, gid. Mati lang da. Ang iba niya, si hindi ta na sila pagilabtan. Action firing line. Okay, check na to sa Action Eric Magbanwa. Action na Eric Mengabi. Action Boy, mayong gabi, latest developments ining kaso sa pagluta kapag patay kaginapatihan ining biktima sang summary execution o kon biktima sang salvage ining si Virgilio Lopez alias Junjun Lopez katumantok ini sang barangay Kinalaran, Silay City. Nausunod sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana ang Chief of Police Station number 9 nga nagapadayon pa ang ila sining investigasyon sa sining kaso but ang isa ding ron sa mga ginakapig pinakabaskog nga motibo nga ginauso nila amo ini ang kasong old grudges o kung posible may pagtubot ang mga persona nga mo ang behind nga nagpatay kagabi sa kay Virgilio Lopez dara sa may area sang Porok Rosal o kon Porok Rose barangay Kabugga sining siyudad sa Bacolod kainas ang aga na sapuan ang iya sinipangkay nga may igo ini sang lutang sa nagkalaylain nga parte sa sining arawas gamit ang kalibre 45 pasima sa na-recover nga 11 ka pasiyo sang 45 caliber pistol. Nausunod sa kay Pastrana ang karabanan nga igo sining biktima ari nakasentro sa iya sining liog kag sa iya sining ulo magluwas nga may igo man sa putkon kag sa likod sining aksyon na Brian. According sa kay Pastrana nga hindi magnubo sa anong ka persona ang posible na naghimo sini sa nga krimen kag according sa kay Pastrana nga may isa man ka mga residente dira nga nakasiplat nga may duha ka mga salakyan nga dali-dali nga nagwa sa sina nga lugar sa diin dira man nasapuan ang bangkay sang sining napatay nga si Virgilio Lopez. Ang isa karon sa mga ginatutukan Manila Angulo magluwas ang old grades amo ni ang kaso nga drugs bangod nga ining biktima nga si Virgilio Lopez ang sadto nang biktima man sang shooting incident way back sang August 26, 2018 sa din ang naglutang sa iya suspetsado man sa illegal drugs action Brian. O silingon siling ni Pastrana nga posible lansihanay sa transaksyon sang droga ang unang natabok nga paglutang sang August 2018 sa kay Lopez kag panibag-on nining kaso nga natabok pero tisad to say nga napatay gid ang ining biktima nga si Virgilio Lopez action Brian. Nausunod sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga ang inang lugar dira sa puan ang bangkay sini malayo ang mga distansya sa puluyan kag wala man dira sang CCTV nga na-install dira sa diin nasapuan ang patay nga lawas kay na sang aga ni Virgilio Lopez. Mo ang dis yari palayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana sa interview sa Aksyon Radio. Na-identify kami ang biktima pero 95% pala ang action Eric considering previously na met training biktima tang 2018 na-sure ko nga siya ginit si Miss Junjun Lopez o kung Virgilio Lopez di Lusada ginalaran sila ICT. Paano mo sir nabalaan ang yes nga background sir kapag katao yes sir? Nagdamdaman mo ni sa action Eric kung sa 2018 at that time naka-responde ko ini sa crime scene mo involving ining biktima sa bong si Junjun Lopez na tiruan ni sa one time dira sa may mercenary I don't know kung nakadugdong ka 18 August, hindi ko ginalipatan kasi sa investigation pa ko na-assign kag officer of the day. Ako sina ang adlaw, kag na-monitor ko nga may shooting incident, kag ako nagkadto
mismo crime scene kag sa hospital. Kag na-meet ko ining biktima dito sa hospital kag dito na-confirm ko natandaan kung kuha niya sa Guyabla ang daw may alom di siya nga hindi mandar kag dito nagsulod sa ulo ko nga siya ni. Ang pastado to sir, gintiro to siya, sir. Gintiro siya. Actually, sa pagpangusisa taman sang kamutumatay, natiruan to sa sang iyaman nga upuse parte sa illegal nga droga. Bali, unsihanay sa illegal nga droga. August 26 Action Area 2018. Ano oras to sir tabo, more or less? Mga more or less daw mga alas 9 o kung alas 8 sang gabi. Di ka lugar sir? Dila sa may Mercenary Inn, daw pension house. Pension house. Mercenary Inn. Hindi ka ginamalipas ang suray ni sir? Hindi ko malipat sa insura kay amo gani nga samtang naputagina sa Barangay Banago nagpaluap ka to kaya una saling ko basi taga dito taga Banago kung naman siya kung pang naga-travel taxi ni Rick Public ito na recall ko nga saling ko na meet ko na yung tao kaya hasta nga nadumduman ta pagabot ta din paluap ta ginbigap ang record ginkatuan ta sa area kung din nga insidente may control sa to nga insidente so dito na confirma ta siya din patuta taman mismo ang picture sang biktima sa maupod na nga tropa. Iningulihin nga kaso yan nga napatay siya so anong lantaw nyo rin kagina-uso nyo sir ng anggulo? So, ang gulo ta action direct, mauna gid ang involvement sa illegal nga droga. Tapos, ikaduha action direct, ang isa kang gulo nga ginasoy ka ang grudges. Wherein, identify taman kung sino ang nagtiro sa to sa iya sa nga muna nga time. When you say identify sa gintiro sa itong time, atong 2018? Yes, sir. Yes, sir. So, why to sir mag-prosper ang kaso naman? Sa information ta, nagdako sa ranay, ini sila nga duwa mo. Ini ang biktima ta subong, napailan ini isang kaso nga illegal possession of firearms wherein police ang nag-initiate. Tapos, nag-file man ni sa nga personal nga kaso against ko sa nagtiro sa iya. Tapos ang nagtiro sa iya, nagbalos man sang pag-akusar sa iya. Subong, wala ta sang update kung anong status ang kaso, but based sa information sa dokumento ta na ginakuyatan sa subong, napagid ang kaso during that time. Ano tong kaso nga na-file sa napatay ito sir? May kaso to siya nga illegal possession of firearms. Kaya usually, basta cases involving illegal possession of firearms, police dapat ang maakusar. Kaya at the time, although wounded siya, may ni-recover sa to at the time sa iyang armas. So, kung naging Thailand, siya daw 38 wala o kung 357 at the time action area. Okay, tapos? Tapos ging Thailand sa isang pulis ang illegal possession of firearms. Tapos ang ini biktima, nag-file man kaso against sa nagtiro sa iya, frustrated murder o kung frustrated homicide. Kag ba idea kasi kung sino to ang nagtiro sa sining napatay ni? Yes sir, may complete name kakag may address considering sa dokumento nga ginawayatan ka. Pero hindi tayo mapalayan sa kanina na considering daw ka sini nga kaso. Daw ginakonek ka mo lang sa sini nga kaso. So it could be possible nga tong previous nga case may angot dili sa pagpatay sa iya. Yes sir, definitely. Pero wala ka ginakuan gid nga actually ang cause man sang pagtiruay nila sa to o natiruan si Tutulo. Tungod man sa unsihanay sa illegal nga droga. Kag pwede to sir nga to nagtiro sa iya may angot pa sa droga to? Yes sir, ang information ka atong nagtiro sa iya involved man sa illegal nga droga. Pero wala pa tayong information na angot sina. Pero pwede to sir maangot ining uli nga insidente nga napatay gid siya sa tong una nga kaso. Yes sir, pwede gid. Amo na subong nga gina-consider kaning isa ka person of interest. Okay, so but sila kung may aral na kita siya ginatawag nga person of interest nga posible pwede ta maangot sa subong nga kaso nga pagpatay sa iya. Yes sir, yes sir. Kung natawag sa sarang manera sa pagtiro ya bala sir Pastrana daw may kainit kati pila? Kung ka ba siyo sa 45 caliber ang na-recover action erect? Kung tanawon ta siya daw may kainit ang suspect, no? May kainit ang suspect ang USD, Luzon, liog, ulo, isa kay sa likod, upper arm, tapos ang liog dadamog git sa ulo action erect. So ang nag-execute sang krimen, it seems nga masin natungod daw puwerteng kainit siya. Puwerteng kainit kaya hindi na tagapos ka. Consider ka niya tawag na summary execution action erect. May possibility kay tungod ang biktima ta nakagapos nakagapos ang doha ka mo. Isa ka nylon cord na blue, taga stick tie, item. Baligin gapos, ginbaklid ang kamot siya, sir? Ginbaklid gini siya. Kamot niya. Ang TL wala? Ang TL wala. Isa naka-jacket, naka-item, except sa yung jersey sa sulod nga gasaksok. And dagaparte kasi kapag patay siya, dala lang mismo sa din sa Punabangkaya. Yes sir, diragid mismo sa area. Considering ang testimony sa mga witnesses dito nga mananabatian nila ang successive nga gunshot sa sinang area. Wala man sa mga malulungan sa nga may tricycle, auto o nga nagdulog da, no? Wala, distraction Eric. Actually, ang nakakita, ang nantisyan niya, may duwa ka salakyan na nagadiri-dali palagyo pero hindi ba describe ang salakyan ng Tenere considering wala na di pamalay. Ang distansya gura sa balay, mga more or less, mga 200 to 500 meters tapos dulong-dulong ginading area. Daw kasi secluded pala. So hindi mabalaan sila nga salakyan, auto,
pick up, ano, ban, ano? Hindi ma-describe sa ato na witness action hirek kay alleged ang ato na nakakita na ini sila nagainom tapos naibatihan siya nga lupok ginkadtuan nila ang area kung gento ginalinan sa lupok kag nito nakita nila dystopia. So nakita nila sa unan nga may mga salakyan nga duwa nga nagdali-dali palagi hindi nila ma-describe kung anong klase nga salakyan. Anong possibility, sir? Hindi lang isa ang naghimo sining krimen? Possibility hindi lang isa. Hindi na may mo sang isa or less siguro mga ano o more than pa. Ang basiyo, isa lang ka kalibre. Mas naging nasang kadaon sa kwanta nga 45 caliber tanan halos. So ang inyong ginauso sa mga gulo nga daw malapit sa tigi muna ang drugs kag posible hatred o kung kainit. Yes sir, amo gina. So after sila sir, anong next move ta sila sir? Wala ka man ginakuha ang possibility action Eric nga considering nga may similar incidents na nagkalatabo sa Bacolod. So ang next step ko nga instruction sa mga investigador is to request sa PNP Crime Laboratory for cross-matching o recovered evidence para ma-compare sa incidentes kay Canlas atong sa kay Tutok kag atong sa soft drinks dealer bla nga natabo. Kay may information ta nga halos 45 pistol na nang gingamit ito. So base lang wala ta man ginakuan kung masolba ta ni sa insidente base masolba tanan ang apat. Okay. Sa sini pa lang nga information sa ini nga move. Pero ini kuan ta lang action initiative ta lang ina wala ta man kung nga mo gid na. So in other words, ay mo sa mga tratapan sir nag-exert effort nga ma-solve ni nga kaso. Yes sir. And why ka pa kamit sa pamilya sir? Ang pamilya subong kaming dire pero nag-request sila hindi lang sila kumanay magpamilya. Action Bryce, si Police Lieutenant Jonito Pastrana sa munang talaga sa buong sa investigasyon nila. But ang latest information na nakuha natin nga daw uninterested ang pamilya pero itry ni Pastrana nga konbinsihon ang pamilya nga patayunon ang investigasyon sa kapulisan sa station number 9 bisan pa na matagaan man Justice Action Brian ining kamatayon ni Virgilio Lopez. Action Eric? Yes. Virgilio Lopez Lusada, amo na? Yes, Virgilio Lopez Ilusada. Putsilingkod ang Lusada, middle name niya. Okay. Yes. Okay, gin-check na. Ito nisa sila PNP, gin-confirm man ini ni Police Major Rolly Pondevilla nga ini siya ang ara sa drug watch list Manila street level target nila ini. Okay. Domingo man ang daraga subong sang kuan ang gulo nga ginauso sa station number 9. Kasi nagapokus sila sa kuan mo sa droga action na Brian. Kasi remember may placards kay gibutang sa tiyan mo. Goodbye Sabo, welcome heaven or hell. HPT ako ang kawatan sa Sibukao kamo masunod action Brian. Grabe no. Grabe no. Amo na mga napaskil sa kuan sa karton to ba. Galing kay ang inibala nga mabuluhaton daw doubt ko kung buluhaton ini sang pulis mo don di man ibatasan sang pulis amo ni. Gani man. Wata ka siling ang suspect pulis ha. No, why? Bali. Kay kon kabalo ka naman subong sa mga gakatabo nga crime diri sa Bacolod ang unod sang utok sang publiko kisa kuan basi pulis naman to, basi kabaro malang nila ini or kon unsihan. Di sa mo sining may fly placards iya. I don't know, hindi na tayo katag conclusion sini Action Eric, depende sa publiko, pero sa ako niya ko ligo-lingon ng opinion, doon di ginibuluhaton sa pulis, mamatay ka na lang gid, butangan mo pa placards na para sa anong abi. Lain pa kayo shabu pa itong na-recover action ba mo? May shabu pa gid. May shabu nga na-recover daw, dako-dako itong kwando mga 40,000 to bla mo. Ang word sa shabu nga na-recover sa tupad niya malang sa din siya na pata-action Brian. Ang igo sinitanan puro liog ang ulo mo. Daw halos mabuka itong ulo yan, kada ang tama siyang bala, daw ari kita na nakasentro sa ulo, kalibre 45 action Brian. Kag ang lain pa di kamo na nga ang kawatan sa Sibukao, kamo sunod, anong butslingon niya sini? Kabalo kita kawatan. Tudalo. Basta sunod ng kawatan sa Sibukao. Taga Sibukao da, basta kawatan lang, halalong kamo ha? Basta kawatan lang, halong kamo. Sa punta, ang kawatan sa Sibukao, kamo sunod, action Brian. Sus ko nga kabuhi ini. Sige, tingnan ang development sa sundot ni action Brian. Hopefully may mga progress ini buwas kadlaw sa wala untat man nga investigasyon nga ginahimo no less than ang Chief of Police sa Lieutenant Jonito Pastrana. Ang inyong kaksyon sa Bacolod TNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magmano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Action Brian Borden, Action Firing Line. Salamat Action Eric Magbanwa, ayot tangya siring time tonight halin sa Bacolod City Police Office. Bangod sining isa naman katalolopang doon nga pagwigit or pagpatay sa isa ka persona dira sa may barangay Kabog.
Ti may placard. So, no, nabutang skilled niya mo itong mention action Eric Bla. Ti, kamalaw ko isa mga patalang, mga kung ano na lang ang diskarte. Amo itong hambal naton, Bla, pag-usog ito na 2016 and 17. Sang pinatsanay, Bla, responsod Pilipinas to, nagligad ng mga tinuig. Nga ang iban dito, daw patalang itong iban. Napasibangdan ng itong mga pulis ang ginapanudlo sang iba na kay muana man isang pulis. Pero, daw na nakitaan man sa halos kalabanan nga patalang Bla para mapasibangdan ang pulis ang ibanda hala pamiraman kag kontra nila namatay nila butangan na placard sa kung hindi amo mga shabu kung ano na lang di pwede ginahimuon mo pero diri sa Bacolod ti Aryo may panibag-o na naman gahibi ang simana nga wala sa may magtambling iya kag way nakabuhi. Action firing line. Las 8:40 diretsohon ko na lang si Action Dale Salazar. Update naton gikan sa Bacolod City Government Center mga kaksyon. Kay kawano ka, ang Bacolod Subong magpanagtag sila sang 75,000 ka bilog sang face mask mga kaksyon para iya sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. May connection gyapon ni sa coronavirus. Kag ang iban pa nga mga balita karon nga idulong Action Dale Salazar. May gabi lang kay Greyhawk Bacolod. Good evening, Action Brian. Gamonitor kami live. Tamyaw landa sa mga bata ako sa Sumag, Panuela family, Agi family, sa asawa ko na si Marilo, kag bata ko na nga si Rayan or Rain Zander, gapamati gid subong. Daghang salamat. Olivia Hulagting, salamat man. Biligorio Jasper, good evening, Action Brian. Tamyaw ko landa galing akon si Lola Jolie Biligorio, Mama JJ Biligorio, Papa Ryan, monitor from Barangay Lupizay na Morsya. Araman si Neil Resh, Tenerife. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Family Paniergo sa Canlaon City. Salamat. Okay. Jenny Martinez Galanto. Si Brock Magarsi. Nagamonitor man. Hi kuno kay Brix G. Santillan. Idlayorf. Si Maverick Saint. Okay lang na ang reported cases. How about ang reported atong mga tao nga wala lang kabalo sang transmittal kag wala man nagpakonsulta kay abi na common colds or trangkaso lang. Ma-imagine mo nga wala nag-agi sa proseso sa medical attention. Ang masaklap ko na nakasalamuha sang positive isa ka ordinaryo kag wala kabalo nga may transmit na siya. Ganit man. Ramonito Boy Antonio, salamat man. Go Action Bri, I like the way you speak. Thank you. Salamat gid. Jonalyn Sibalia Pineda, salamat man. Eb Smart Tadio Salcedo, salamat man. Inting Biboso again. Salamat dira sa pag-monitor. We have Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, 75,000. Yes, Action Brian. Damo, no? 75,000 ka mga surgical mask ang gin-order sang gobyerno sang syudad sang Bacolod under sang tatapan sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, Action Brian. Ang ining 75,000 ka mga face mask, more or less, Action Brian, arin siya nasulod sa 1,500 boxes sining surgical mask nga libre nga ipanagtaga sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod kay si Mayor Ibing Lunardia gintugyanan ni Action Brian sa Executive Assistant Jo Marie Vargas gamo sini ang magpangita sang supply nga baklan sining face mask nga libre nga ipanagtaga para sa mga pumuluyo sa Bacolod City, Action Brian. Tani mo manik kasig sa aton nga presidente no ora mismo ibanda yung blaw timo ning Bacolod pagka bati nila nagpanic buying that last night. Subong niya ma-provide sila 75,000 do kanami lang. Correct, Action Bray. Pero sabay ni Mayor Bing silo siya hindi tanan maka-avail sang sining face mask kag priority ni Action Brian ining mga katigulangan kay nangonseho man sila sa Department of Health kag Bacolod City Health Office kung sino bala dapat ang prioridad nga hatagan sang sining mga face mask, Action Brian. Normal ni siya ang surgical mask, hindi ni siya N95 mask. Mahal to? Yes, mahal, Action Brian, kay daw kalabot sa
120 pesos kung N95 ang ipanagtag Action Brian. So in-inform sa atin ng Sir Vargas nga ang ordinaryo na blank face mask nga mabakal natin sa butika ga-range siya sa 3 pesos to 5 pesos ang balor. Yes. Sining surgical mask Action Brian. So kaina sa press conference araman si Dr. Jovi Vergara, ang Assistant City Health Officer sa Bacolod City. Pero si Action Bright kung siya lang yung pambalon, priority dapat no hining mga katigulangan, mga kabataan ang may mga may sakit na Action Brian daan hining mga ginatrangkaso na no kag kutob sa mga persona Action Brian nga ginatrangkaso no para mas maproteksyonan Action Brian ang ila sini nga ikaayong lawas. Iya siniging klaro nga ang pag-usar sang face mask Action Brian kun nuyag nimo nga proteksyonan ang kaugalingon mo ti sunod diri kay Dr. Vergara dapat ang blue amo ni siya ang sasagwa Action Brian kag ang white amo ni siya ang sa sulod or nagatubang sa imo sini nga bibig. Wala pa sang patod nga petsa kung saan o mag-abot ang in-order nga face mask Action Brian kay basi bala pila panikadlaw mag-abot Action Brian since mayroon kita diri sang gani no ginakulang ang supply no sa mga butika diri sa may syudad sang Bacolod. Sa mention mo lang unahon ang katigulangan didto tod Action Hands, Action Dale sa Wuhan, China. Mostly nga kapatay to mga old sugid mga tigulang gid lang medyo hinay na giblang immune system nila Action Dale. Amo tong halos kalabanan tigulang. Correct, Action Brian. So, mamuning dalang panawagan ni Kaina, no, ni Sir Vargas, ni Doc Vergara, ni City Councilor Cindy Rojas, ng immune system sa mga kabataan na dapat bakod Action Brian. Maginom dira sa mga vitamin C and at the same time, ining paginuman sang madamo nga tubig Action Brian para pala hydrated permi ang lawas sang mga kabataan. Action Dale, wala na lang ko busy, rikta na lang bisa kwan sa Bacolod Jet Action Dale para ma-consume tong oras ginaton. Sabay naman sa Bacolod Jet Festival, kaina sa Presscon, araman ang chairman sang Bacolod Jet Incorporated, nga si Bacolod Jet Festival Chair Odette Ong Gomez Action Bray. So siya ang sabahin sang Bacolod Jet Board, wala man sila nag-invite sang mga guest o konturista, kagikain gid mismo Action Brian sa mainland China, para magado diri sa mga syudad sa Bacolod. So iya, may mga lokal kag national silang mga bisita nga ari na daan sa Pilipinas Action Brian antes sa man naglupok ining balita regarding sa coronavirus Action Brian. May gin-invite man sila nga grupo sang mga naga-tukar abi sang instruments from Korea na kainamon sila nag-perform diri sa may atubangan sang Bacolod City Government Center sa pagbukas man sang Imperial Village Action Brian. So for kay Ma'am Gomez, safe Action Brian ang pagpaulog sang Bacolod Festival since nagpagawa man sang sulat formally ang DOH Region 6 nga nagapabalo nga coronavirus no ang Western Visayas pero sunod sa iyati hindi man manigar nga may scare sa gihapon sa public Action Brian pero although among nga mo sa sitwasyon nagapabilin nga positive ang Bacolod Incorporated kag sunod sa iyati kung ano lang outcome kung ano lang ara lang ti amulan na Action Brian. Gusto ko tanay makabalo Action Dale kung may ara sa mga Chinese national diri or Chinoy halin sa Bacolod nga nagpadulong tubala sang New Year sang Chinese dito sa China mismo. Wala kita Action guys ang record. Mas mayong palapitan siguro ang Bureau of Immigration nga members man Action Brian member man sang Interagency Task Force sa gitukod ni Mayor Bing para magpakigbato no sining coronavirus just to make sure nga hindi magsulod diri sa may syudad sa Bacolod. Saan itong nagligan nga New Year gani sang mga utod ta ngayon Chinese gani Action Dale? January 25 Action Brian. So pag January 25 medyo grabe na nakagahod sang coronavirus if in case gid man nga nakakadto to sila in short way pas la kapauli. Iya Action Brian. Okay ato gid man sila. Okay, Action Dale, salamat. Dito sa Pilipinas tamo man sa mga LGU nga nag-celebrate sa Chinese New Year like Iloilo, ang Manila may binondo dito Action Brian kag sila pa ka mga lugar dito sa pungsod Pilipinas. Sembray, amoy ito, mabalita natin pratang gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa Bacolod City Hall. Tiyan mo na, 75,000 pieces ang ipanghatag sa Bacolod City Government Center sa Bacolod noon. Pero to be specific, sa mga may edad lang, tagan sining
face mask ka ini. Action firing line. And partiya sa Bacolod Jet Festival, wais lang na pang invite kay usually magawa niya fiesta, damo ni sila bisita linto sa China mismo. Kiti culture nila ni. Enjoy sila din at dili ang Bacolod mismo naga-celebrate sa ila celebration. Pero ti opening today, this afternoon, do nagumo ganin traffic sa Bacolod. Try ko check bing patrol abi kung available sila. Nang taong kulang kun kumusta ang situation report binaton bisla palibot na nagtotilha naging mandamo tawo ang Bacolod Jet opening abi kay basing iban bla nadlok na bla bangod sang coronavirus ngini. Action firing line. Oo, kay grabe blang paho gid man sini prangkang istorya. Bisan ako mismo tinakabatsyag kita man sang kangawa sa sininga sitwasyon. Sige, karonon ta na lang action hands ko na lang alang patrol ta. Mangkot man lang ko tani sitwasyon sang opening kon damo tawo kun uay kon jutay pero kun na lang alang gid sa action night patrol karon na iparisam na lang. Action firing line. Mabulyada na lang ko isa sa kon sininga batch. Salamat action hands sa sinimad tiniyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental,
sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without ispinido mini leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at Action Radio Philippine Standard Time, las 8:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sila nga pagpangalagad. Action Firing Line. Para sa aton personal nga pagpaninlo, dinita magamit sa ibang pangahabon, yari na ang Zanton Plus Herbal Soap magkaksyon, pang palimpyo sang panit, dula katol, baho, kag kaspa, kag iban pa. Patinin nyo lang Zanton Plus Herbal Soap magkaksyon. Para naman sa aton sinibalanyos, kada gabi o kung naman nga oras, amo na ni ang Zanton Plus Herbal Oil din naman niya. Pananakit sang likod, tuhod, hawak, butod sang tiyan, panuhot, mag-Zanton Plus Herbal Oil na kita. Action Firing Line. May gabi lang kay Rebecca Bolivar. Good evening, Sir Bry. Pakigreet lang sa Bolivar Praico Aquino Imperial Kinlat family sang silay kag advance happy birthday kay Nong Pidi Kinlat or Pidi Kinlat sa Feb 1 buwas nga adlaw. Jocelyn Kalaman, good evening ma, naga-monitor sining ton nga pagpangalagad. And anong iba no? Action Bry, ang budlay kay Duterte kay daw tag-iya sang Pilipinas. Anong plano labot sang Pilipino people kon deny si Senador Bato sang Amerika nga pauntaton niya ni Duterte ang Visiting Forces Agreement. Kita mo pagkuan sang visa nga ini ni Bato nagpagkuha sang statement si Duterte tod no. Good evening, Action Brian. Tamya ko lang sa mga Hanoi family Galila. Sila ni Rosalie, Botros, kag Kulot, kag Prinsya. Especially kay Chay Pasit nga tamyaw kuman o nagatamyaw si Frida ini. Sige, ang iban pakarunan ko. Ships, minutes are for there to guide from the bottomless pit, but my aim was made strong by the hand of the Almighty.
Sa nga pagpangalagad, upod sa bogos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar. Backup si Sir El Rey Dotilios. Sa News Center, we have Action An Defensor. And standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kagin nyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line sa mga gabi. Maghiribati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag orasa. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio.